Sa Good Vibes, Bacolod City Public Plaza, ang Patahumon Fountain Area sa Bacolod City Government Center ang iga-improve. Yari naman ang hitsura sa ginaplano nga pagpatahong sa plaza sa report ni Romeo Subaldo. Amo sini ang sitwasyon sa subong sa Bacolod City Public Plaza. Naging lugar para sa mga nagapamanicure, nagatulog, nagatipon-tipon para magdebate. Ganiluyag ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga himuon nga atraksyon sa syudad ang plaza para kadtuan sa turista. Isa ka Korean company ang nagpropose sang sini nga design para sa plaza. May apat ka mga pond fountain kag interactive floor fountain sa duha ka mga lokasyon. May projection lighting, may image projection, sky laser, tree spotlight kag may music. Nagapabilin sa gihapon ang black and white nga flooring pati na ang bandstand nga mga landmark na sa syudad. Nagapati ang alkalde nga kung matuman ini, makahatag ini sang duga nga kalipayan sa mga Bacolodnon kag sa mga bisita. Aside from improvement, kinahanglan naman gid nga daw kay ng plaza. Isa sa aton nga daw historical location. So gusto tayo enhance para mas masadyahan, mas manamian ng mga visitors kag ang atong mga tiga Bacolod. Ginpakita na ni Benitez ang plano sa kay First Lady Liza Marcos kag naluyagan man sini ang disenyo gani magabulig ini sa pagpangita sang pondo para diri. Magahingyo man ang alkalde sa bulig sa kay Senator Mig Zubiri. Gayo kita sa national for assistance or support. So I showed this actually to the First Lady. Ginpakita ko ang plano, and she's open to trying to find resources from the national government na makabulig sa atin. Sa bahin sa Bacolod City Government Center, luyag man ni Benitez nga i-improve ang fountain area. May proposal man niya ginpadala ang Korean company. Ang fountain, ang sarang madrain kung may event, kag sarang naman mapaandar liwat kung normal nga inadlaw. Nagapating alkalde nga kung mahuman ini, isa man ini sa mga mangin rason kung nga kadtuon sa mga turista ang syudad sa Bacolod.